ang matuod suno sa pulong sa Diyos. Sa tagsa ka mga tigulang sa iglesia, nagsiling si Apostol Paul. Sadto nagambal nagsiling siya kay Tito. Nagsiling niya kay Tito. Titus 1 verse 6. Hindi pagkalimti ang akong bilin sa inyo. Pilion mo ang mga tao na wala sing kasawayan. Ngambot ko silingon amoy ni. Kay si Tito, sadto gintulinan ni Apostol Paul na magpili sa mga tigulang sa iglesia. Kaya nagsiling si Apostol Paul sa iya, kung magpili siya sa mga tigulang sa iglesia, una, kinanglan niya wala sing kasawayan ang tigulang sa iglesia. O ko lang ipaintindi sa inyo nga ang tagsa-tagsa ka mga tigulang sa iglesia dapat makita ang maayo nga pamatasan. May maayo nga reputasyon. O podira, ururan, may maayo nga kinaugali. Kaya mo ina ang ginsiling sa balaan ng kasulatan. Dira, na kinahanglan sa mga tigulang sa iglesia na nagabuli sa bulaton sa Diyos, kinahanglan wala sing ikasaway. Kung silingon, wala sa kasawayan. Ang ikaduwa, dapat nga ang mga tigulang sa iglesia, kung manugbulig sa iglesia, di sa lawayon nga bana sa isa ka asawa, nga may kabataan, nga nagatuo, nga wala ginasumbong, nga mapinatuyangon o kon balingag. Kaya amoy na ang ginsiling sa pulong sa ginadra sa Titus 1, verse 6. Nambot ko silingon, kinahanglan ang mga kabataan sa mga tigulang sa iglesia, hindi mapinatuyangon sa sining kalibutan. Ang kabataan nila, sa sining kalibutan, ang ilang mga kabataan. May katatlo nga bot ko na ipahangop ko ipaintindi sa tagsa-tagsa ang mga tigulang sa iglesia. Nga kinahanglan nga ang mga tigulang sa iglesia kinahanglan magbulig sa ilang manog pangabulay. Sa ano nga pagbulig? Pagbulig sa pagtatap, pagbulig sa paglaygay, pagbulig sa bulaton sa Diyos, pagbulig sa pagtudlo, sa maayaw nga pamatasan, pagbulig sa tanan ni butang. Kaya kung inyo ini himuon, ano bala ang ginasiling sa balaan na kasulatan? Kung aton dira basahon, kung inyo dira basahon, ang pulong sa Ginoo, 1 Timothy chapter 5 verse 17, nagasiling ang pulong sa Ginoo. Amo ini mauturan ang reward sa mga tigulang sa iglesia kung himuon nyo. Ini nga mga butang ginatudlo sa inyo na ginakuha natin gikan sa balaan ng kasulatan. Na kung aton dira basahon, ang pulong sa Diyos, siling sa pulong sa Ginoo, hatagan kamo sing doble nga katungdanan na halin sa atin. Amoy na, maturan ang inyo nga mabaton gikan sa aton Ginoo. Gabay pa, ang Diyos na ginalinan sa tanan niyo ang magkapakamayong